Inin DigiCast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros Island region ang amon idulong sa inyo. Kagyari na ang top story subong adlaw, Mayo 15. COMELEC nagapahanumdum sa mga nagdalaog kag nga pierde nga kandidato nga pangkakso na ang mga campaign materials. Linay sing E. Lopez sa Silay, patay matapos mabunggong niya motorsiklo sa truck. Apat ka mga pasahero pilason sa maglupok ang goma sang bus. PNP nagausisa kun nga nag-ooperate ang isa ka ilimnan bisan may liquor ban. Kag sa good vibes, sikat nga kapehan sa Canlaon City nagsugod sa 27 pesos nga kapital. Initanan sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, wet season posible nga nagasugod sa second half sang bulan sang Mayo kun first half sang Hunyo. Ang Intertropical Convergence Zone ang nagadala sang ulan sa Mindanao. Ang easterlies naman ukon ang mainit nga hangin gikan sa Pacific Ocean ang nagadala sang mainit kag mapaa nga panahon sa Luzon kag Visayas. Sa forecast ng Pag-asa, posible ang pag-ulan sa hapon ukon sa gabi. Sa subong wala sang bagyo sa PAR pero may ginabantayan nga pagtipon-tipon sang panganod sa gwa sang Philippine Area Responsibility nga mahimo magporma sang low pressure area sa masunod nga inadlaw. Patag sang Pag-asa, wala pa opisyal nagsugod ng wet season bisan nagainulan na. May mga parameters ginabasehan para makasiling nga rainy season na. Ang kadamol sang ulan nga nagasulod sa Pilipinas, pati na ang dapya sang hangin ang kabahin diri. Masami nagasugod dinhi sa second half sang bulan sang Mayo kag first half sa bulan sang Hunyo. Sa number 9, na rescue nga wildcat ukon maral kag grass owl ang turnover sa City Veterinary Office sang Bacolod. Sa Barangay 3 sa Bacolod na rescue ni Annalie Endencio ining isa ka grass owl pero sa baylo nga huptan o kung ibaligya ang pispis mas ginpili ni Endencio nga in-turn over ini sa Bacolod City Veterinary Office. Sa video nga ginpost ni Assistant City Veterinarian Dr. Jack Cabugason nagapakita lang nga nanging epektibo ang ginapatigayon nga animal welfare program sang syudad ilabi na sa bahin sang kampanya batok sa animal cruelty kag neglect. Magluwas sa grass owl ukon murugmon, gin-turn over man ang isa pa ka maral ukon wildcat nga severely dehydrated nga na-rescue halin sa syudad sang Talisay. Ang mga na-rescue nga kasapatan ang giliyon man nga gin-endorse ang City Vet sa Department of Environment and Natural Resources Office. Sa number 8, Bacolod LGU tinguhaan nga mapanagtag ang kapin sa 29 million pesos nga balor sang libre nga school supplies sa pagbalik sang klase sa mga public school sa Hunyo 16. Sa June 16 na magabukas ang klase sa mga pampubliko nga eskwelahan. Kani ginapaabot ni Councilor Alvictor Espino nga sa madason nga simana matigayon na ang bidding process para sa gintalana nga 29 million pesos nga pondo para ibakal sang libre nga mga school supply. Sang nagligad nga tuig may masobra sa 72,000 ka mga estudyante alin sa grade 1 hasta grade 6 ang nakabaton sang libre nga mga notebook, papel kag coloring materials kag iban pa. Sini nga tuig nadugangan ang pondo para sa libre nga school supply alin sa anay 14 million pesos nakaron pasaka na sa 29 million pesos. Dugang sa ginapaabot nga igapanagtag sa mga estudyante ang mga backpacks. Once nga mabid kung nasarangan sa supplier nga mag-deliver on time. Because amo naman once nga mag-bid ka o ang contract price lang taon ta ko may ara na sila available sa amo gina nga quantities. Sa number 7, apat ka mga pasahero sang bus ang pilason matapos nga maglupok ang goma sang bus. Apat na ka mga pasahero sang bus ang nag-angkon sang minor injuries matapos nga mawadan sang kontrol sa bus ang driver sa may National Highway sa Barangay Zone 15 sa syudad sang Talisay kagabi. Sa inisyal nga investigasyon sang Talisay PNP, ang bus ang nagikan sa norte padulong sa Bacolod kag aksidente nga nadulaan sang kontrol ang driver kag nabungguan sini ang poste sang kuryente, charging machine sang BYD cars
kag duwa pa ka mga motorsiklo nga naga-parking sa higad sang dalan. Istorya sa mga pasahero, gulpi lang nga naglupok ang goma sang bus kag nadulaan sang control ang driver. Gindala sa Talisay City Health Office ang mga nasamaran. Sa number 6, PNP ang nag-usisa kung nga nag-operate ang isa ka ilimnan bisan pa may liquor ban. Bangod man sa nagluntad niya kinagamo sa gwasing isa ka bar sa Dalan Lacson sa Barangay Mandalagan sa Bacolod, nagresulta ini sa pagkapatay sing isa ka solterito. May 13 sang kagahon sa nagluntad ang komosyon nga nagresulta sa pagbuno sa 18 anyos nga soltero sa gwasang resto bar sa Mandalagan. Sa investigasyon sang PNP, gikan ang biktima kag suspect sa resto bar anti sila nagwa kang nagkinagamo. Ginpahayag ni Police Major Rondil Tapang, ang commander sa Police Station 3, nga silang magahinunanon sa mga opisyales sang Barangay Mandalagan agud hibaluon kun nga nagbukas ang nasambit nga bar bisan nga las 11:59 Lunes ang gabi sang ginlift ang liquor ban. Lunes man sang gabi nakainom pa didto mga biktima kag suspect sang nagluntad ang insidente pagkaagahon. Sa karon yara na sa kustudiya sa Police Station 3 ang suspect sa pagpangbuno matapos nga nagsungka Miyerkules ang hapon. Ginahanda na sa kapulisan ang kaso nga homicide batok sa iya. Sa number 5, linay sa Barangay E. Lopez sa Silay City ang patay matapos nga makabunggo ang iyang motorsiklo sa truck. Ginabawian sang kabuhi ang kandidata sang Barangay E. Lopez sa linay sang Silay 2025. Ini matapos nga makabunggo ang ginasakyan niya nga motorsiklo sa isa ka truck sa Circumferential Road sa Barangay Bata sa Bacolod Miyerkules nga adlaw. Base sa traffic report, si Russell Taiko, 21 anyos, na residente sa Barangay E. Lopez sa siyudad sang Silay, ang nagasakay sa motorsiklo kag padulong sa sur sang ining nakabunggo sa pangulihing nga bahin sang truck. Nga ginaligar, naga-parking sa sidewalk sa higad sang dalan. Ginapadapatan sang first aid si Taiko kag gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa number 4, libre nga vaccination para sa mga maggagmay nga kabataan ang ipatuman sa mall agod mapangapinan sila sa balatian kag mabuhinan ang kadamuon sang malnourished children sa Bacolod. Ang tipdas isa lang sa mga makatalagam nga balatian sa mga maggagmay nga kabataan. Gani tuyo sa Bacolod City Health Office nga mapabaskog pa ang immunization program paagi sa libre nga vaccination sa nga pagapatigayonon sa Ayala Malls Capital Central kada weekend. Ginsiling ni CHO National Immunization Program Coordinator Dr. Javi Ortonio, sarang makapagbakuna sang libre sa mall hanin las 10:30 sang aga as las 12:30 sang hapon para sa anti-polio vaccine, MMR, kag iban pa. Pamaagi ini sang syudad agud nga mapabaskog pang kampanya para sa mga fully immunized children kag mapangapinan sila batok sa mga balatian. Ang free vaccination program ang nangintikang man sa Bacolod CHO para mapahagan-hagan ang kadamuon sa malnourished children sa syudad. Para ma-achieve naman ang fully immunized children, dapat makumpleto nila ila bakuna until 1 year old. So, una may vaccination for 1 month, and then 3 months, and then 4 months, 9 months, and then 1 year old. So, dapat makumpleto na nila. Sa number 3, padayon pa ang paghitso sang probinsya sa Federation sa mga asosasyon sang irrigators bahin sa tuyo nga pagbaligya sang 20 pesos nga kilo sang bugas. Ginsiling ni Provincial Administrator Rifrando Diaz nga isa sa ginalantaw nila ang pagbaligya sang 20 pesos nga bugas nga tuyo sang Marcos Administration ang paagi sa mga federation sa mga asosasyon sang irrigators. Damlag pa nagbaligya ng grupo sang tig 25 pesos nga kilo sang bugas. Sunod kay Diaz, handa ang probinsya sa pag-comply sa pagbaligya sang 20 pesos per kilo nga bugas, pagiman sa bugas nga pagabaklon gikan sa National Food Authority. Mga 10 million pesos ang sara nga mapain nga pondo sang probinsya
para tigayon nga makabaligya sang tig 20 pesos nga kilo sang bugas. Nagawalat lamang sila nga ma-finalize na ang tanan bahin man sa plano sa mga grupo sang irrigators kag sa Department of Agriculture. Labi na karon nga natapos na ang ban ginapatuman sa pagpanagtag sang ayuda. Sige nga ang groundwork with our Irrigators Association, no, to implement what we have been implementing. Dugay na nga tag 25 ginatilawan pa ginamon nga mag 20, and then the quantity of rice, no, to be increased also. Ang next naton nga is with DA, no, with the Department of Agriculture. May pundo naman ta for that, no, in case clearance is given nga mabakal na ta from MFA. Then I think ready na makita mag-comply na yun. So I met also with RD Albert Barogo last week, no, to discuss this, no, and he said stay put na anay. Sa number 2, hindi man sila kaalyado pero sa gihapon naging madinalagon sanday Mayor Raymond Tongson kag Vice Mayor Justine Gatuslao sang Himamaylan City nga parehos nga re-electionist. Ginimo man siya nga opposition sunod kay Vice Mayor Gatuslao, handa kag bukas siya sa pagtrabaho upod kay Mayor Tongson para sa ikayo sang Himamaylan. Humanin pa man sadto naging professional na ang relasyon nila nga duha sunod kay Gatuslao. Kay tapos naman ang eleksyon, ang nagakaigo nga buhaton sang tagsa ka politiko suno kay Gatuslao among pagpahigad sa mga political differences para sa ginaalagaran nga syudad kon Banwa. Ang opposition label lamang para sa iya dapat updan kun anong insakto kag pamatukan ang indi amo. Duman ka consecutive term ang pag-updanay ng Tongson kag Gatuslao sa idalom sang toga kag nabungkag ini sang 2025 nga piniliay. Mayor Raymond Tongson and I have had a very professional relationship since our alliance began in 2019. If things may have changed because of political dynamics in Himamaylan, we'll see what happens. Kadamo pa nisang changes nga matabo. I'm always ready, open, and willing to work for the betterment of Himamaylan, even if that means burying political differences. And I think that's exactly what politicians should do after an election. Isali ni kaadlaw ng eleksyon, pero tatlo ka tuig ang pagserbisyo mo. Hindi mo na pagsulabihon. Tanong sa isang servisyo na Vice KT, opposition ka na, how will you be working with the mayor? Opposition is only a label. But of course, updan ang sakto, kag you oppose what's wrong. Kag sa nagapangunang nga balita subong nga daw, Commission on Elections ang nagapanumdum sa mga winners kag non-winners sining eleksyon nga mayara sila sang tubtob sa Mayo 17 nga magpangkaka sang ilang mga political kag campaign materials. Sa Bacolod City, ining ginsugda na sang pila ka mga nagpadalagan. Sunod kay Assistant Regional Election Director Attorney Josel Macute, 5 kadlaw humalin sa eleksyon sa Mayo 12, dapat nga makakas na ang mga political kag campaign materials. Istrikto sila nga mag-monitor sa mga public places, kaangay sa mga common poster areas. Kung hindi man makakas ang natungdan, sunod kay Makote, sarang ini nga makakas ang COMELEC, ukon sa LGU, sa gasto sa natungdan naman nga kandidato. Wala labot sini ginapahanumduman sang COMELEC ang tanan nga mag-file ang singilang Statement of Contribution and Expenditures ukon SOSE. Sa Hunyo 11 ang deadline sa filing sang SOSE. Samtang karon nga nahumana ang piniliay, masunod nga ginapaabot ang pagbayad sa mga honorarium sa mga manunudlo nga nagserbe bilang electoral board. Medyo maging strict po kami doon po sa mga public places. Kasi nga po, kung private place, wala kaming control kung anong ilagay nila, then wala din po kaming control kung ano po ang tatanggalin nila sa private places. But doon po sa mga public places, particularly po yung mga common poster areas natin, they have until May 17 po to remove their campaign materials na nilagay po nila doon sa mga lugar na yun po. Pag hindi po matanggal, tatanggalin po siya ng COMELEC and ng LGU, but of course they will be billed kasi ang sabi po doon is it will be removed at the expense of the candidate concerned.
Kag sa good vibes, may isa kasikat nga kapehan sa Canlaon City nga nagsugod humalin pa sang 1976. Nasugura ng ini nga negosyo sang isa ka iloy sa kapital nga 27 pesos. May report si Romeo Subaldo. Ini ang pinakauna nga kapihan diri sa may mid-town sa Canlaon City sa Negros Oriental. Ang Huring's Cafe. 1976, sang ginsuguran ini ni Georgina Avancenia. Ginbayaan siya sang iya nga mister kag bangod may duha ka mga kabataan, kinahanglan niya nga may source of income, gani na pinsaran niya nga magsugod sang kapihan. Ang iya ahaw-ahaw nga 27 pesos, gingamit niya para masuguran ang ini nga negosyo. My husband left me. So nga Because of somebody na mas guwapa sa akon. Ay, di oh. Nabiyaan ko niya. May mga bata mo kumuya. Kung pauwi sa amin. Sa akong tatay yung mabuhit ko ulit. Pinakabilog bata mo? Dua. So wala ka choice, nag-start negosyo? May 20 pesos man ko. I-try lang ko nga. Iutan ko 27 pesos worth baligya sa among labor. Nag-start ka sa kapihan with 27 pesos. Yeah. Ano nga year? 1976. 1976. Sa 1976, hindi pa amo sinakadako ang 27 pesos pero naningwa siya. Kinahanglan niya magbugtaw aga pa adlaw-adlaw para sa iya kapihan. Ang ginagamit niya nga kape sa pagnegosyo gikan man sa local farmers sa Canlaon City. Hindi nangin madali ang tanan, pero bangod sa kape, napaeskwela niya ang yaduha ka mga kabataan. Ginabalik-balikan siya sang iya nga mga customer. Suno sa iya ang sikreto, ginapalangga niya ang mga tao nga nagasuporta sa iya. Anong sikreto? Sa 20 trends kayo balik-balikan kasi imusuki sa kape. Love na ko sila. Yeah, with all my prayers, naunta mo balik sila gihapon para mahalinan ko. Subukan na kas Ginoo nga makadto sa akon kay para mabintahan man ko kay hindi ko mabintahan. Ano na ako ulutan akong kaon nga inutang na iya. Gani, naglawig ang iya nga negosyo kag subong may iban pa siya nga mga produkto nga ginabaligya sa iya kapihan. Grasya, dili na tungod sa ilang kaugalingong kaalam, Father God. Bless og duga, ini nga negosyo Ginoo nga imong ipiyag nila ni Mami Huring. Sa nagligad nga Biyernes, gin-celebrate ni Nanay Huring ang 49th anniversary sang iya kapihan. Nagpakaon siya sa iya nga mga suki kag pamilya. Sa kada adlaw, yara sa 200 katasa sang kape ang iya mapaubos. Subong nga kadamo sang kapihan nga nagasinulpot bisan diin lang. Advice niya sa mga negosyante, hindi pagkalipatan ang mahal nga makaako sa adlaw-adlaw sa pagnegosyo bisan pa sa kasakuon. Ato ara yung tagong tao niya. Pag-start sa business, pagkabuntag, thankful ka sa Ginoo nga tagaan ka niya chance na mauhin ata. We're still breathing today. Pagkaroon aglawa, Lord, pagkali kong chance yung kagrasya ko, kaya na-day time nga wala dyan. No? Ang istorya ni Nanay Huring nakapaskil sa dingding sang iya nga cafe. Pahanumdum sa tanan nga ang tanan nga bagay nagasugod sa ginagmay. Yara na sa imo kung paano mo ini mapadako. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Kag antes kita magtakop, shout out sa aton nga mga live viewers sa Facebook. Kay Jelwen, Sir Vincent Herbolario, mayong hapon sir. Kay Sir Ray Tinosan, mayong hapon Jimaima Danoka sang Japan, Kumbawa. Kay Sir Cirilo Banday, mayong hapon. Romel Galio, Maricar Maravilla watching from Iloilo City. Good afternoon, Jocelyn Roquero, kag Lindol Sunyo. Kag amuyad tong top stories of the day, tubtubwas, ako si Nico Delfin.